Kag sa number 1, Bacolod may una nga kumpirmado nga kaso sang Mpox. CHO nagpatuman na tikang agud mapaiway ang paglaton sang balatian. Ginkumpirmar ni Mayor Albi Benitez upod sa City Health Office ang una nga kaso sang Mpox sa Bacolod. Dungan sini ang pasalig sa Bacolod LGU pagi sa hugot nga coordination upod sa Department of Health nga napatuman ang ginakinahanglan nga tikang batok sa makalalaton nga balatian. Ang pasyente ang yara na sa stable condition kag hugot nga ginamonitor sa City Health Office upod sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital kundiin ginatatap kag na-isolate ang pasyente. Ang tagdumalahan sang ospital upod sa CHO nagapasalig nga wala sang dapat ikaalarma ang publiko. Sa baylo, ila ginaabisuhan ang tanan nga padayunon ang hugot nga pagpatuman sa proper health protocols, proper hygiene, kag kung may mga nabatsyagan nga sintomas ka nga isang Mpox, ang gilayon nga magpakonsulta. Nagapating alkalde nga nalampuwasan na sadto sa syudad ang mga kasubong nga pagtilaw kag liwat ini nga malampuwasan paagi sa pag-ugyon kag mangin mabinantayon. Ginpasalig man ni incoming Mayor Greg Gasataya ang ginakinahanglan nga assistance sa pag-atubang sang sitwasyon sa pagpanguna sa CHO. Samtang ginpahayag naman ni Provincial Health Officer Dr. Girly Pinonggan nga wala sang kaso sang Mpox sa Negros Occidental. May na-monitor nga suspected Mpox case pero ang laboratory test ng pasyente ang nagnegatibo sa Mpox.